Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa hulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari ng Ugyon Balita, Nobyembre 21, 2023. Santa Barbara Municipal Agriculture Office managtag ka binhi kag financial aid. Mayor Doc sa Provincial ginsapol ang bagong aset ka mga punong barangay. DTI nagpahanomdom nga sikiron gid ang safety labels ka Christmas lights. DA nagapasalig na steady ang supply kag presyo kabugas kay iban pang nga baraklon sa holiday season. 54% ka na-recover nga droga sa rehiyon sa East, naghalin sa Iloilo. Natala na nga managtag ka 1,249 in red rice seeds ang Santa Barbara Municipal Agriculture Office Nobyembre 22 para sa mga mangnumang hayara sa rain-fed areas. Kag may masunod pa nga mga batches agud matuptupan ang tanan nga kabaranggayan. Samtang may nabilin man nga hybrid rice seeds nga ginatigana para sa mga mangnumang hayara sa irrigated areas. Kung sa diin kapin 600 hektaryas ang irrigated area sa Santa Barbara. Subong sa Nobyembre 24, makabaton ka financial assistance halin sa Philippine Crop Insurance Corporation o kung PCIC ang first batch nga 45 ka mga manguma nga nahalitan ka kalamidad. Pamatian pag ni OIC Municipal Agriculture Office Alan Solieza sa interview ni Ugyon Ratio Dina. Friday may check distribution kita sa mga farmer nga may mga damages, no? So ang diyang check ana dya kang Philippine Crop Insurance, no? So daw indemnity nanda sa mga damages nanda like kang nagligat to blang mga bagyo, no? So sa first batch daw may ara kita 45 farmers nga matagaan kag may incoming Santa Barbara Municipal Agriculture Office man nagtag ka binhi kag financial aid. Ginsapol ni Mayor Doc Dennis superficial ang 60 kapunong barangays lakip ang mga bago nga kapitan sa Liga Hall Nobyembre 21, 2023. Ini agud paghahambalan ng mga insakto nga pag-usar ka pondo ka barangay, pagpatuman ka programa, proyekto kag aktibidad nga dapat hatagan prioridad. Partikular ang pagsabat ka problema sa tubig, elektrisidad, drainage kag dalanon. Bangod suno kay Mayor Doc Dennis superficial, maserbihan sang maayo ang mga pumuluyo kung ginasolusyonan ang mga nesesidad. Dapat magbuligay ang local government unit kag kabarangayan. Tungod unity o kon pag-ugyon ang main factor sa development o kon kauswagan. Kalimtan na ang wala pagintindihan ay sa kasumpong sa tion ka eleksyon. Kundi dapat panumdumon kung ano ang himuon nga yara na sa pwesto agud mangintayuyon ang pag-asenso ka barangay. Yari ang pahayag ni Mayor Doc Dennis superficial. Pero unahan nyo ang mga prioridad. Una, itubig. Next, elektrisidad. Lighting. Tapos, drainage. So mga importante lang. Anay. So, we gonna serve the people well. Kung ang mga basic necessities na dahil natin mabuligan. Okay? Ayun. Mayor Doc Dennis superficial ginsapol ang bag-ong aset ka mga punong barangay. Nagapang-aviso ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga bumalakal nga sikiron gid ang label o kung packaging ka Christmas lights. Dapat may nakatapik ng import commodity clearance o kung ICC sticker kag may ICC certificate o kung product standards o kung PS Mark Globe. Check sticker o kung naprinta sa karton apid ang PS license ka manufacturer. Ang nasambit nga certifications ang makagarantiya nga safe kag di kalidad ang Christmas lights o kung nagasunod sa Philippine Products Laws.
DTI nagapanundong nga sikirangid ang safety labels ta Christmas lights. Ginaekspektar ka Department of Agriculture o kon DA nga wala sang paghulag ang supply kag presyo ka bugas kag iban pa nga basic commodity tub-tub sa Pasko kag bagong tuig. Suno kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, sa first 3 quarters nagsaka sang 2.32% ang total production ka bugas. Kag sa subong ang pungsod ang mayara pa sang stock sang bugas sa sulod ka 80 dias nga mahimo makalabot sa 90 dias o kung tub-tub pa sa tuig 2024 kung makasulod na ang imports. Samtang ginaekspektar man ka DA ang mas maayo nga patubas. DA nagpasalig nga steady ang supply kag presyo ka bugas kag iban pa nga baraklon sa holiday season. Mas sobra 7 milyones ka pesos ka valor ka suspected shabu ang na-recover sa wala untat nga anti-illegal drug operations sa bilog nga Kabisayan na Katungdan. Parte ini kabirada si Mana ka Police Regional Office 6 sugod Nobyembre 13 tubtub 19. Ginatutukan sa birada si Mana mong police operations batok sa kriminalidad, wanted persons, illegal nga droga kag illegal nga pasugal. Kag sa pinakauli nga birada si Manang Iloilo Police Provincial Office ukon IPPO ang nagpanguna sa may pinakadamo nga nakumpiskar kag naglabot sa 54% kakabilugan nga na-recover nga droga. 54% ka na-recover nga droga sa Rion 6 naghalin sa Iloilo. Kag amuyatong natipon nga balita subong nga adlaw. Tutubwa sa pero nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Eliza Cordero. Kagini si Ogyon Clyde Octaviano. Mayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ogyon News Center.